nagalupok nga mga impormasyon ang dalon ni National Bureau of Investigation kon NBI Director Melvin Matibag sa iya pagpungko bilang testigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ini ang ginpahayag ni House Deputy Speaker kag La Union 1st District Representative Paulo Ortega V. Suno kay Representative Ortega, si Matibag ang katapusan nga testigo sang prosecution para sa Article 4 sang Articles of Impeachment nga nagalakip sang alegasyon sang grave threats nga ginaligar ginhimo ni Duterte batok sa presidente, sa First Lady kay sa former House Speaker. Natala na nga magtestigo si Matibag sa Senate Impeachment Court sa Hulyo 21. Ginpahayag ni Ortega nga bilang direktor sang NBI, yara kay Matibag ang tanan nga record kag impormasyon may kaangtanan sa investigasyon sang ginapahayag nga death threats ni Duterte sadtong November 2024 press con. Ginpabutyag man sang kongresista nga hindi dapat pagkwestiyonon ang kredibilidad ni Matibag bangod lamang sang iyaanay nga kaangtanan sa BE o kon PDP laban. Suno sa iya kilala ang NBI Director nga prangka kag diretso magsabat sa mga pamangkot nga wala sang drama. Ginako man ni Ortega nga posible nga mangin madugay ang mga pagpamangkot kay Matibag bangod sang nagluntay nga baslanay isang pahayag bato kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Apang ginatag niya nga wala sang may mabag-o sa preparasyon sang prosecution panel kag nagalahom sila nga pagatutukan sa impeachment ang ebidensya nga iga-presentar ni Matibag kag hindi ang mga isyu sa politika nga gwa naman sa isyu sa impeachment. Kung meron namang credible, saka siguro naghahanap ang mga kaibigan natin sa media at saka mga taong bayan ng pasabog or mabigat na statement coming from here. Siguro ang magandang word na gamitin natin is informative. Yes. Kasi mas privy sila sa mga impormasyon na hindi natin kayang sagot or hindi natin alam. Parang yung lead sa so-called na assassin. Siyempre, may classified yung iba dyan. At hindi rin naman nila pwedeng ibitaw or basta-basta sabihin kung hindi rin po solid yung lead nila at hindi po nila nahanap yung or under investigation pa. So, I'm sure mag-expect kayo ng fireworks next week. There will be fireworks. Si House Deputy Speaker kag La Union Representative Paulo Ortega V.